Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Maayong gabi Luzon, Visayas, kag Mindanao. This is Aksyon Night Patrol Program. Welcome na sa itong nga Sabado night nga presentation sa inyo palatuntunan mga ka-aksyon karon nga adlaw Sabado na kita. Dasig lang sa tiyempo. Today is April 10. Sabado kita tuig 2021. Kapat na kita kabulan sa 12 ka mga bulan para sa sining nga tuig mga ka-aksyon. Tando lang tayo nag-birthday, sa doon nag-New Year. Madugangan naman ni dad tao. Amo kita siguro ang paniyam po, no? Of course, mga ka-aksyon, yari naman kita para sa pagdala sa mga nagapangunang mga balita nga natipon sang bilog naman nga puwersa sang aton nga mga aksyon unit reporters. Dari sa gyapon sa Aksyon Radyo Bacolod ang aton naman nga news team.
Of course, mga ka-aksyon, fielded na sila tag sa mga areas of assignments at dugay-dugay mga ka-aksyon nga busi siyon. Ang pinakauli naman ng sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod Lakipman sa probinsya sang Negros Occidental. Lang tao tamang dito kay dugayan pila ka mga areas diri nga ginamasamig ginakatuan sang aton nga mga ka-aksyon nila binako na kulo gabi kagabi yon abi. Para lang nga lugar nga pwede makapadulom-dulom kumbaga. Lugar guro nga pwede ang duha ka nagatupaday ga isa lang kalandong ay Ayo di purma. lantaw na talaga dugay mga ka-aksyon posisyon naton of course aton pagsekyar sa pila ka mga areas diri sa palibot sa gihapon sang syudad sang Bacolod samtang padayon man naton nga ginabantayan ang pinakauli nga mga balita diri man sa national kag international. Mga ka-aksyon nga sa gihapon ang aton nga pagbantay sa mga balita of course sa aton nga news center po naton sa aksyon Madam ang Defensor ang Madam sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa diligid lamang madugay mga ka-aksyon nagaplastar man sang iya pinakauling nga observation report ang lakat sang panahon sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod karon nga kagabion. Naganda man magresponde sa pila ka mga balita nga mayo magluntad samtang kita ang padayon nga nagapangalagad mga ka-aksyon diri sa gihapon sa iyo panatuntunan Action Night Patrol Program. Yara na nakahanda ang aton nga patrol nga ginaman sa karon nga gabi na Action Dale Salazar. Back to back mga ka-aksyon sa iyang piloto Action Nino Bugina. Of course, mga ka-aksyon sa dili man madugay ang mga nagabaga ka nagapanguna nga mga balita gikan sa norte. Badulong sa gawain sa probinsya sa Negros Occidental. Mga ikaw po natin mga ka-aksyon ang aton mga aksyon unit reporters correspondents. Of course, sa norte ara si aksyon Roger Gutib. Kag of course, aksyon Percival Villamor. Of course, mga ka-aksyon, talos kita karon nga gabi sa pagpangalaga diri sa gihapon sa inyo palatuntunan na Action Night Patrol Program. Talos temporaryo sa inyo regular nga anchorman, Action Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong nga alagad, Action John Diaz. Welcome sa Action Night Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sabado nights, walang patidang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Last time, syempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado nights. Karon nga gabi mga ka-aksyon, of course, sa dili gid lamang madugay aton liwat no nga balikan. Inibilang makabig naton isa ka celebrated case nga nagluntad diri sa may syudad sang Bacolod sining nga tuig 2021. Makon mo, of course, madamo man mga kaso nga nagluluntad diri. Kalabanan mga ka-aksyon, mayara gid man nga mga ginpanglutang, iban nga mga kaso diri aton mga ginbantayan. Aton ginhimay-himay mga ka-aksyon, ginpatpat ang investigasyon sang mga kapulisan. Pero dugay-dugaya, aton balikan mga ka-aksyon, anong pinakapuno? Paano nagsugod ining kaso? Ang ginatawag naton nga multiple murder case nga nagluntad diri sa Guardianville Subdivision, Barangay Tangob, syudad sang Bacolod. Umpisahan ginaton sa pinakapuno kay kung balikan nato mga ka-aksyon wala liwan. Ang Aksyon Radyo Bacolod amo ang nagasugod mga ka-aksyon o kung nakadiskubre sining balita ining pagkasapo na gani abi naton may nasapuan na mga patay in natural death. So ang uli gani mga ka-aksyon isa ka madinuguon, isa ka masalidi nga insidente ang nagluntad mga ka-aksyon dira sa may Barangay Tangob, syudad sang Bacolod. Antes pamantanan sa totanan nga matag palamati sa ito nagamonitor na Luzon, Visayas, kag Mindanao. May mga ka-aksyon makapadala sa inyong mga mensahe. Pinagi naman sa ito nga Aksyon Radyo Bacolod text hotline 0963-7570874. And of course, sa ito nagamonitor sa ito nga pagpangalaga diri man paagi sa ito nga Facebook Live. May kamong ka-aksyon makabisita sa ito nga Facebook page para inyo mabaluan ang pinaka-latest nga mga impormasyon, mga balita nga nakala po ko natipon sa nga bilog nga puwersa sa Aksyon Radyo Bacolod. I-type nyo lang www.facebook.com.ph/Aksyon Radyo Bacolod 684. May mo ka mo makapadala sa inyong mga komento, pananawan, of course mga ka-aksyon, ang inyo man mismo nga mga opinion sa pila ka mga balita nga aton idulong sa inyo karon nga kagabihon.
Mga kaaksyon, dugay-dugay man, bantayan man ninyo, may update kita. Another clarification mga kaaksyon, kay tidamo subong nag-circulate ka mga impormasyon, inibalang balita nga anuman, may lockdown na naman ko, no? Clarification, wala sang lockdown sa Bacolod kag Negros Occidental. That's first thing mga kaaksyon nga clarification naton. Pero mahimo lang kay may ginatunan sa karon ng aton nga probinsya nga mga pila ka mga restrictions, may ginahinyo sila diri. Igaan na naton karon sa mga pagpatag diri kay pataton naton ang executive order nga ginpirmahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. And of course, may bago lang ganyan nagsulod nga balita o may ginadiho na naman ko, no? Kag may ginatunan ang digto naman sa tabok, no? Sang isla sang Panay mga kaaksyon. Dugay-dugay, kung may mga latest update kita dira, may mga development abi ato na mga kaaksyon isaysay sa inyo sa dili gid lamang madugay. Pero mga kaaksyon, angkis pa man ang report sa aton nga patrol kay karon ipaplastar naton ini. Diri kita, no? Balikan anay naton. Ano gid bala atong mga kaaksyon ang natabo, no? Nanliligad. Of course, diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Ini may kang tanan sining celebrated case. This is our, actually kulang naton ang kompleto nga detalye into two reports. And isa-isa, wala ginatatan sang Aksyon Radyo Bacolod, damo na mga reporters ang nagsalo sa mga balita, and then ginplastar, halin sa pagkatabo mga kaaksyon, tob-tob kay na nga paghahatag sang iyang extrajudicial confession, hasta man mga kaaksyon nga ginlubong ining mga nagtaliwan sini mismo nga kaso ginbantayan ini sang Aksyon Radyo Bacolod. This is Aksyon Radyo Bacolod from pretension to acceptance and admission of the crime. Our, of course, mga kaaksyon nga special report. Uy, kung ka balot lang mo na nga natabo, tapos hindi ko na mahimo. Hindi ko na mahimo. Wala ako na ginimo, ta. Uy, kung ka buhat, hindi na. Hindi ko na mabuhat. Sigo sa ulo ng mga health object. Wala kasi na-recover ng mga instrument naging gamit nila. Wala post entry, wala man sa bilongin. Susunod lang wala. Wala sa mga utod. Wala namin sa mga utod na sa My congratulations to our DCPO. Ano naman sabi na ko, ano sa bat, naging patay sa bungsa, patay sa mga tiya. The Gardenville Tanuba Multiple Murder Case. Aksyon Radyo Bacolod Special Report. Yari mga kaaksyon ang mga sunod-sunod nga natabo nga gintutukan sa Aksyon Radyo Bacolod sa Gardenville Multiple Murder Case. Labi na para sa tuntaran nga mga kaaksyon nga wala makamonitor sining balita mismo mga kaaksyon. Abril 7, takna alas 11:30 o kung medyas sang aga. Nakabaton sa report ang Aksyon Radyo Bacolod nga may nasapuan nga 4 ka mga persona nga patay sa sulod sang isa ka balay sa Block 2, Lot 18, Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Surad sang Bacolod. Las 12 sang udto, patay ang 4 ka miyembro sang pamilya sa kasong multiple murder. Kay suno kay Police Station 8 Commander, Police Major Jory Puerto, ang mga napatay ginkilala sa ilananday Jocelyn Espinosa Nobre, 59 anyos, John Michael, 35 anyos, Gemma Espinosa, 69 anyos, kang ang isa kalima katuig nga bata nga babahi. Naibaluan ang krimen matapos nga nagdangop sa ila estasyon si Jonah de los Santos, las 10 ang takna sang aga agud kadtuan ang balay sa mga napatay matapos makabaton sang tawag gikan sa bana mismo ni Jonel o ko ni Jocelyn nga si Jonel nga nag-aligar nga wala ini makasabat sa iya tawag sa sulod sang pila ka adlaw mga kaaksyon. Pag-abot sang pulis sa lugar, wala sang taho ang balay kag bukas ang pertahan sa kusina kag nagapanimaho ang lawas sang taho. Pagsulod sa balay, una nga nakita ang patay nga lawas sang 5 katuig nga bata nga yara sa sofa kag sang ginlibot ang balay, nakit-an sa ugsaran ang nakaputos sa habol nga lawas sang babahi kag lalaki, samtang sa payag naman nakit-an ang isa pa ka bangkay. Sigo sa ulo ng mga health object. Wala kasi na-recover ng mga instrument naging gamit nila. Wala post entry, wala man sa bilongin. Susunod lang wala sa minutay. So wala rabiri. Ang gulo sa rabiri daw
Las 3 sang hapon, nadakpan sa barangay Bunga, Banwas ang Don Salvador Benedicto ang ginatudlo nga person of interest sa natabo nga pagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya mga kaaksyon. Ang person of interest amo naging kilala kay Christian Dondon Tulot. Legal ang edad, tumandok sang barangay Malangabang, isa ka island barangay sa Concepcion, probinsya sang Iloilo. Las 5:27 sang hapon. Nag-abot si Tulot sa Police Station 8 nga nakaposas kag ginakabig na nga isa ka person of interest. Las 7:04 ang takna sang gabi. Antisugda ng investigasyon, si Tulot ang nakuhaan sang 4 ka plastic sachet sang ginasuspetsuan shabu. Aminado si Tulot nga iya ang mga na-recover nga illegal nga droga. Las 7:10 ang gabi, ginako ni Tulot nga nagamit siya sang illegal nga droga sa Abril 1, Huwebes Santo. Las 7:13 ang gabi, ginpanginwala ni Christian Tulot ang akusasyon nga siya ang may kaymuan sa pagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya. Alegasyon ni Tulot wala siya sang kapasidad nga himuon ang kaangay nga krimen sa iya man mismo nga pakaisa kag sa iya mga katiyaan. Uy ko ka balot ng amo na nga natabo tapos hindi ko na mahimo. Hindi ko na mahimo. Wala ko na ginimo ta. Uy ko ka buhat sina. Kandi pruway ko na mabuhat. Las 7:20 sang gabi, gintudlo ni Tulot ang mga persona nga naghimo sang krimen nga amo Sunday Joel Espinosa nga iya mismo nga tiyo kag alias Boss Bro. Aligasyon ni Tulot may natabo sadto nga iya nakit-an nga ginkuga ni Joel si Michael kag ginsumbag ang utod sini nga si Gemma nga among iya ginalantaw indikasyon nga may kapasidad sa paghimo sang nasambit nga krimen. Las 8:40 sang gabi, ginpahayag ni Kapitan Mario Bagaforo nga hindi tumandok sang barangay Malangabang, Banwas sang Concepcion, Iloilo si Christian Tulot, ang person of interest sa kaso nga pagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya sa barangay Tangob, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Bagapuro nga ang asawa ni Tulot among taga Concepcion samtang ang natungdan tumandok naman sang Fabia, probinsya sang Iloilo. Dugang pa ni Bagapuro nga sa iya pagpakilala kay Tulot, nagabaliga ini sang ice candy o kon agugo kunyara sa Concepcion apang sa karon panalagsan na lamang nagapauli sa iya pamilya tungod sa trabaho diri sa probinsya sang Negros. Las 7:43 sang aga, Abril 8. Nagsulod ang report sa Action Radyo Bacolod yaging kompermar ni Major Jory Fuerto nga ginako ni Christian Tulot nga may kailabtanan ini sa pagpatay sa magpamilya sa barangay Tangob, syudad sang Bacolod. Dugang pa ni Puerto, ginpahayag ni Tulot nga may duha pa siya kahimata nga kaupdanan sa pagpatay sa 4 ka mga biktima gamit ang martilyo kag ispading. Si Tulot ang gilayon nga ginpaidalom sa forensic examination. Kuha ka siya specimen kasi may konsya mo, may bagras siya. Kuha ka siya sa bag for DNA. Kung makonect to sa DNA nga nakuha man sa area, sa crime scene. Hindi man na time ng substantial evidence. Las 9:23 sang aga, isa sa mga person of interest nga gingalanan ni Christian Tulot ang personal nga gindala sang iya pamilya sa Police Station 8 agod man nga imbestigaran. Suno kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto, ginibetahan si Joel Espinosa matapos nga gintudlo ni Tulot nga isa sa upod sini sa pagpatay sang 4 ka magpamilya. Si Joel ang utod sang mga napatay nga Sunday Jocelyn kag Gemma Espinosa samtang sa mga tiyempo ginapangita pa sang kapulisan si alias Boss Bro. Las 10 sang aga. Sa exclusive interview sa Action Radyo Bacolod kay Jonel Nombre, bana sa napatay nga si Jocelyn Espinosa Nombre, ginpahayag nga handa siya nga magpasaka sang kaso bato kay Christian Tulot alias Don. Suno kay Nombre, anti sa tabong insidente na kay istorya pa sini ang iya asawa kag naibeluan nga may kaaki ang suspect sa iya asawa bangod sang pagsaway kay Tulot nga mag-untat na sa paggamit sang illegal nga droga. Kasi wala sa sir, kasi wala sa mga utod. Kaya nagtagaray na kami sa mga utod na sang ni Jocelyn. Mga kasuwang ginasa. Sila na kung sila lagi mo. Silido kayo tiya sa awatan na mo. Hindi nga pasabto niya na sang ginimo ya. Las 3 ang takna sang hapon, nagpatigayon sang one-on-one interview ang Action Radyo Bacolod kay Tulot kagin ako sini nga siya ang nakasaksi sa kaso sang pagpamatay nga nagluntad sadtong Abril 4 Domingo nga adlaw pasado las 8 ang takna sang aga.
Pagpayag diri ni Tulot nga alas 7 sang aga ini nga nagbiyahe padulong sa iya trabaho sa barangay Bunga, Banwa sang Don Salvador, Benedicto. Wala pa maglawig ang biyahe ni Tulot, nagdesisyon ini siya nga magbalik sa ila balay agud kuhaon ang water pump. Naabta ni Tulot sa balay si alias Boss Bro, ang tiyo nga si Joel Espinosa, kag ang pakaisa nga si Michael Espinosa nga nagaistoryahan nay sa payag nga hamtang sa sulod sang ila man mismo nga compound. Suno kay Tulot, nagaayo si Boss Bro nga bisan 10,000 pesos na lamang ang ibayad ni Michael sa utang sini nga 35,000 pesos sa illegal nga droga o galing nagapakatig-a ini kag nagpasalig nga magbayad sa mas madaling nga panahon kung nakapadala na ang asawa ni Espinosa. Buti rin yun, ikaw gagamit ka man. Oo, Di ka gakwa sang illegal nga drug. kay Michael. Si Michael. Si Oo. Michael may utang kay Bro. Oo. Si Bro mo na nagadagdag dira kay Michael. Oo. Si ang tiyo, yun naman si Joel. Wait, balong igop sila of the night. Kung exam na magabutan mo si Joel. Nung nga wala kayo nung nakahimo, bulig, o punta maagi para maano. Kaya ano ko tapos na blanco ko bla sir, sa tabo bla na gulpihan ko. Pagpahayag pa ni Tulot, ang 5 katuig nga bata nga babae ang nagatamo sa bintana sang balay kay nagahilibion sang natabo ang krimen. Pagpatag ni Tulot, buhay ang bata antes ini naghalin sa balay apang wala niya naluwas bangod sang pagpamahog sang duha ka mga sospetsado nga iya ginatudlo nga si Joel Espinosa kasi ang ginkalala nga si alias Boss Bro. Dugang pa ni Tulot, wala niya mahimong aluwason ng mga biktima bangot nga na blanco ini sa natabo nga pagpamatay. Bala man nila nung katapos ang time na mo tong buhay pa sila. Way ko kapatay sila, way ko ka pang pakon sila pa ano, ang lain ng ito ang lagi niya. Nagbaliwala ko sa ang katabo. Wala mo magusyon nga man na bay kuno gid bantaan ako. Las 3:10 sang hapon. Ginpasakaan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya sang illegal nga droga si Tulot sa Office of the City Prosecutor. Las 3:30 sang hapon, amuman nga adlaw na recover sa balay nga ginatiniran ni Christian Tulot sa barangay Bunga, Banwa sang Don Salvador, Benedicto ang mga alahas kag cellphone sa mga biktima nga natapatay sa multiple murder case. Las 4:24 sang hapon, nagpapanaog sang resolusyon si Assistant City Prosecutor Maria Lina Gonzaga kag ginpahayag nga nakitaan sang probable cause ang drug case batok kay Tulot kag idiretso na sa regular filing ang pagpasaka sang nagakaigo nga kaso. Las 5 ang takna sang hapon, nagsugod ang pagbasa sang draft sang extrajudicial confession ni Tulot sa tubang ni Attorney Bartolome Malde Jr. sang Public Attorney's Office, investigador sang Police Station No. 8 kag sang Aksyon Radyo Bacolod reporter. Las 5:50 ang takna sang hapon, ginpahayag nga wala nagsanto ang mga pahayag ni Tulot sa uli nga bahin sang iya confession matapos ginpahibalo ini sang pulis nga nakuha sa iya ginistaran sa barangay Bunga, Banwa sang Don Salvador, Benedicto ang mga gamit sang mga napatay o konbiktima. Las 7:47 ang takna sang gabi. Ginreport sang Aksyon Radyo Iloilo nga si Tulot ang may kaso sa syudad sang Iloilo sang tuig 2016, 2018 kag 2019 bangod sa unjust vexation resulting to damage of property. Ito nga nakuha nato kay Police Major Jojo Nabalog, ang hepe sang Pavia Police Station. 2019 sa pasagaan siya sa reckless exceeding resulting to damage to property. 2016 sa ginpasakaan siya sang unjust vexation diri sa siyudad sang Iloilo kag 2018 sa ginfailan man siya sang reckless imprudence resulting to damage to property diri sa siyudad sang Iloilo. Las 7:50 sang gabi, ginpalabot sang kapulisan sa Aksyon Radyo Bacolod nga si Tulot ang ginpablatter sang duha ka mga biktima bangod sa kaso nga pagpamahog santong Hunyo 28, 2020, las 11 sang gabi. Bangod nga ginpahog ni Tulot ang iya mga katiyaan nga amuman ang napatay nga sa amusin nga adlaw gamiton ang ginabaid nga kutsilyo sa pagpatay sa ila. Las 8 ang takna sang gabi, liwat gin istorya sang pulis si Tulot samtang yara sa sulod sang selda kag ginsugid sini kung saan nabutang ang gingamit nga ispading kag martilyo.
Las 8:10 sang gabi, ginpahayag sang bana ni Jocelyn Nombre nga si Jonel Nombre nga hindi makapauli ining nga iya bana bangod sa sitwasyon o kung agon makita ang sitwasyon sang iya napatay nga asawa. Suno kay Jonel, lockdown sa karon sa iya ginitinaran sa Legazpi, probinsya sang Albay. Hindi naman magpati si Nombre nga may kilabtanan ng utod ni Jocelyn sa multiple murder case. Las 8:24 ang takna sang gabi, na-recover ang ispading kag martilyo nga gingamit sa pagpatay sa 4 ka mga persona sa Gardenville, Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Suno sa pulis, nakuha sa sulod sang kahon sa kusina sang balay sa mga biktima ang mga patalom kag wala na sang dugo. Las 8:40 ang takna sang gabi, nag-abot si Police Major Puerto kag Police Station 8 Deputy Station Commander Police Lieutenant Junito Pastrana gikan sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Dala sang pulis ang na-recover nga 6 ka mga cellphone sa mga biktima sa balay nga ginatiniran sang suspect sa Don Salvador Benedicto. Las 8:45 ang takna sang gabi, nagliwat ang statement ni Tulot. Ginako ni Christian Tulot sa kapulisan nga siya lang ang isa nga nagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Suno kay Police Major Jory Puerto, hepe sang Station 8, misleading ang unang statement ng suspect nga may ginangot ini nga iban nga taho kag himo-himo gid lamang ang una niya ginsugid nga senaryo kag bisan pa ang ngalan sa mga ginaangot niya nga suspetsado. Las 8:26 ang takna sang gabi, nagpagwa sang statement ng LGU sang Bacolod kag nagasiling, "We salute the Bacolod City Police Office led by Police Colonel Manuel Placido for immediately solving the gruesome massacre that happened in Barangay Tangob yesterday. Particularly, we recognize the expertise and efficiency of Police Station 8 Commander Police Major Jory Puerto and his men in handling the investigation. Altogether, the BCPO did an impressive job." My congratulations to our BCPO and other military units na nagbulig sa PD resolution of the case. I think may persons of interest na silang nakuha ang civilian. Important ang ilang participation. Las 9:30 ang takna sang gabi, ginkompermar sang kapulisan nga away sa propiedad ang nagapangunang motibo sa pagpatay nga nagluntad sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Suno kay Puerto, nagalain ang buot ni Christian Tulot sa iya makatiyaan bangod na hisa ini sa pagkabutang sa ila pulian kag sa iya ginaligar indi patas nga paghatag sang iya mga kinahanglanon kaangay ni lamang sang kwarta. Nag-ako si Tulot nga siya ang nagkometer sang krimen ka nagkuha sa mga personal nga gamit sang biktima. Las 5 sang kaagahon, Abril 9. Nagpangayo si Tulot sang droga sa kapulisan. Kay suno kay Puerto, nagpangayo pa siya sang droga sa kapulisan sa pagpati nga mabalik sa normal ang iya sitwasyon kung makagamit sang illegal nga droga, partikularmente na shabu. Suno kay Puerto, nagapamatuod lang nga yara siya sa impluensya sang droga sang matabo ang pagpamatay sa pamilya Nombre kag Espinosa. Las 7 ang takna sang aga, nagwa ang resulta sang drug test kag nagpositibo si Tulot sa illegal nga droga. Suno kay Puerto, nagakurog-kurog si Tulot nga indikasyon nga matamat nag-withdraw ang impluensya sang droga sa iya nga lawas. Las 8 ang takna sang aga, ginpayag sa kapulisan nga hindi malakip sa investigasyon ang ginmensionar ni Tulot nga nag-entra sa krimen mangod wala sila sang mabakod nga ebidensya may angot diri. I-prepare naman ang mga papel para ma-file nato ang kaso sa iya. Hopefully by Monday. Specific na case? Multiple murder. Tapos may rabari mga elemento mo. At least na-release naman. Natapos ang aming kapoy. Las 9 ang takna sang aga, nahaya na sa Holy Angels Funeral Home sa Dalan Quadra, siyudad sang Bacolod, ang bangkay sang 4 ka mga napatay. Launa sang kahapon, Abril 10, gindulong na sa uli nga palahuwayan ang 4 ka mga biktima sang multiple murder case sa Bacolod Memorial Park sa Barangay Alhis, siyudad sang Bacolod. Nangin pribado ang paglubong base man sa hinyo sang pamilya.
1:30 sang hapon, Abril 10, si Tulot ang naghimo sang extrajudicial confession kag iya inigin palayag sa atubang sang iya abogado, kapulisan kagkatapo sang media. Suno kay Tulot ang konsensya amo nagduso sa iya para akuon ang nasambit nga krimen. Oo na magsasabi ako. Ang nanuhay ako sa bat. Ako naging batay sa bunsa. Ako pakaisagag mga tiya. Tawaran mo ko. Ngapataw na sa Ginoo. Ngapataw ko na. Mga tutunan niya. Patay ko. Katita sana yun. Las 2 sang hapon, ginpahayag ni Police Major Jody Puerto, hepe sang Station 8 nga sa Lunes nga adlaw, ipasaka ang kaso nga multiple murder with robbery batok kay Christian Tulot, ang nagaisahanon nga suspect sa pagpatay sa 4 ka magimata sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Matapos nga mapasaka ang kaso sa Lunes, makabig na sang kapulisan nga solbar na ang kaso matapos ang extrajudicial confession ni Tulot sa atubangan sang iya abogado, kapulisan kag media. Suno kay Puerto, ilan na ginaproseso ang mga dokumento sa pagpasaka sa nagakaigo nga kaso. Amo na ang mga senaryo nga gintutukan sang Aksyon Radyo Bacolod sa sulod sang 3 ka adlaw ining kaso nga ginakabig celebrated case ang multiple murder case diri sa syudad sang Bacolod. Uy, ko pa balot ng muna nga natabo tapos hindi ko na mahimo. Hindi ko na mahimo. Wala ako na ginimo ta. Uy, ko ka buhat sina. Kandi pruway ko na mabuhat. Sigo sa ulo ng mga health object wala kasi na-recover na mga instrument naging gamit nila. Wala po sa entry, wala nang sa nabilangan kasunod lang. Wala. Kasi wala sa mga utod. Wala namin sa mga utod na sang My congratulations to our PCPO. Oo na magsasabi ako. Ang nanuhay ako sa bat. Ako naging batay sa bunsa. Ako pakaisagag mga tiya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last 10 ng takna sang gabi. Gagawin na mga ka-aksyon ang pila ka mga senaryo, at least iba natin mga ka-aksyon, ma-refresh. Although nga hindi kita manami, tani nga balikan ng istorya, pero at least may baluan nato, no? Para may ideya kita kung ano gid man bala mga ka-aksyon ang mga natabo sadtong mga tinion, especially may kaangtanan sining multiple murder case mga ka-aksyon. This is the end result of drug dependency or makabig naton nga addiction siguro. Dati addict na gid man sa imong. Amo maging ang pinakamatuod sinadira, no? Ang tawon mo bla, ang utok mo hindi na nautok yasang tao kung mag-inamo kasi na. Utok na naya ka demonyo. Ang tawon bla, sino may bang tinunto mo nga yambal mo una nga nakasaksi ka lang sa krimen? Consider it as a gruesome crime. Criminal instincts ang tao kung ikaw ang suspect, may kita ka nga saksi, babayaan mo lang agrantaw sa kagpalagihon mo. Di ba, with that particular scenario, dira nagsugod, nagkabalang pulis, do tinunto ni Obramo. Tuntuhan mo yung pulis, ikaw gadruga ka lang niya. Ang pulis niya, nag-imbestigar na niya. Di ba? Alam man nga, hindi ka na pag-pin down ka suspect, do digto nagsugod. But eventually mga ka-aksyon, of course, kita itong nag-conduct ng one-on-one interview, una dumadala ka mas nga pagpatag, mambal pa sa nga wala sa kuno ka, suyop sang droga. Diba, basi may iluya, pag kita dali pamangkot sa pulis, siguro for development ang ini, kaya kung nang taon nato mga ka-aksyon, sa idalom, sa ginatinirano ko ginahigdaan, to bisang 5 katoy gabata nga babae, may mga dugo I-check naton katiyara sa kadaan, mahimo si influensya sang ining illegal nga droga, basi bla may lain pagit sa nga ginhimo digto sa biktima. Now, for further updates and developments, so bantayan na naton. Kaya mo naman naton ganit sa iban? Hindi pa ka maguntat? Kung hindi pa ako maguntat, why na ginapulos ang inyong boss damlag Alam mga ka-aksyon na, sining nga matanion, i-check binato na aton nga patrol sa pinakauling nga lakat kag sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod karon nga gabi. Ginapanigadang biyong ang aton nga patrol, of course, agsaksi man ini sa pagpatigayon, no, sang pagbasa sang extra judicial confession sang ining ni Tulot mga ka-aksyon dito mismo sa may police station number 8.
Action Night Patrol Field Reports. Action Jail, mayong gabi, please come in. Yes, Action John, finally natuldukan na gid ba na Finally, no? Doka kapoy nga da. Pakanto ka pakari ka ba sa PlayStation number 8, sa Hall of Justice, sa din man nila ang lugar aksjonada. Pero kung doble ang kapoy nga itong sining ginabatsyag sa pag-follow up sining interesting man nga balita, interesting sa masubo-subo, syempre triple or quadruple action dyan ang effort man sa atong sining kapulisan headed by Police Major Johnny Puerto ang sa nga sining team, no? Pakanto Pakariman, Bacolod DSB bakod to Bacolod para gid lamang mahatagan, no, sang kasanagana ining natabo nga massacre. Pero finally ang kapoy pag action Dale emotional bala nila ang tama ko tiyog-tiyogon kay ni tulot ya namin ni siya tiyog-tiyogon mo paikot-ikot lang ikot-ikot kita ko to mga ibag sa kapulisan ng police station number 8 why tulog-tulog mo pati sila ni Sir Puerto. Isa pa kita nga daan, hindi mo malikawan ng media, matawag man si mo, kung may development ka, tawagan ka man nga daan. Sir Puerto, hindi na ma-afford nga, hindi siya magsabat sang tawag mo. Pero in fairness, sa Sir Puerto action dyan na, one call away, kasabat gid, kag muna no updated ang katapos ng media sa development sang sini nga kaso. Muling ngamba sa mga netizens do ka series kumbaga do ka Netflix action dyan ang mga statement, no, especially ang gintang buyan sining primary suspect si Christian Tulod nga finality muna blast nagako na kumbaga may period na action dyan kag ginakabig na sang kapulisan nga case closed na ang ini nga insidente ang ini nga krimen action dyan. Yes. Action Dale, clarification, damo ka pamangkot sa aton nga mga ka-aksyon. Anong status sa Bacolod naman niya subong? Kamusta ang palibot man? May mga tao pa? Or basi nadalanin sila sa mga misinformation nga gambal, iban nga lockdown eh? Actually, iban na kinang libot na ta, mga 9 pa lang, dojo tayo na tawo. Ang iban ang ilan sa pagdumdum is cover ang Bacolod sa curfew sang province. Kasala. Kaya province mo nila cover ang Bacolod City nga lone district action dyan. Nga dapat kung out of town ka, like sila, Murcia, tidre cover ka mo nila sang temprano nga curfew action dyan. Pero diri sa may syudad sa Bacolod, as is kita sa gihapon, 11 p.m. Tob alas 4, no, action dyan. That's clear. 11 to 4 a.m. Japon ang Bacolod. Yes, action dyan. So far, wala pa sa mga additional or pagbigwat sa mga regulation or protocol when it comes sa curfew nga ginatawag action dyan. Magluwas na lamang kung ikaw arasiban nga banwa kung syudad diri sa may Negros Occidental. Sa paglambing sa patrol diri sa syudad sa Bacolod na sipatan nato ng pila ka mga bitaw enforcers ara diri sa may Dalan Rosario action dyan. Ara pa sila gyapon? Oo, 3 ka gabi sila action dyan nga nag-umpisa sa pagbantay sa nga area. Last time naglabay ko dira nga may mga ginapang parahan nila mga dagko nga mga tracking. Purpose ka nila action dyan. Of course, una, ginapatuman ang total track ban sa may Dalan Lacson, like mga dalagko ng mga tracking. Nga bawal gid maglabay sa may Dalan Lacson. Kag ikaduwa, may ara sang order action dyan nga dira sa may Rosario nga dalan. May mga mga kuryente, may mga telco nga mga linya dira action dyan. Kung maglabay dira ang mga dalagko nga mga tracking, nagakasangit ining mga linya sang kuryente. So amo ni siya ang rason kung nga nagabantay dira ato sa mga bitaw enforcers nga bawal sila nga magsulod dira sa may Dalan Rosario action dyan. Ilabi na dira bala sa kundi kamo familiar sa Dalan Rosario sa lapit na sa balaya ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. So ang boat mo silang action Dale diri sa may Lacson nga area, hindi sila pwede kalabay dira ang mga dalagko nga mga heavy o mga heavy trucks abi no. Yes, given na ang truck ban sa Dalan Lacson kag another job sining mga bitaw enforcers hindi pwede makasulod ang mga dalagko pag hindi matracking dira sa may Dalan Rosario action dyan. Halin dira abi sa BDO hasta na to sa punta action dyan, no, kaya mo na ang ginalikawan kami mga according sa mga nasada natin mga bitaw enforcers may mga reklamo from private citizen ng mga linya diri ka mga telco, linya sang kuryente, nagakasalapay ba
bala no nagakasangit amo na ang rason nga kung agin pamandira sang bitaw headed by Major Kulanag action dyan ang mga bitaw enforcers na para magbantay sa lugar ay kay tinanliktan nga mga adlaw na notice kung man sila mo nga nagabantay gali ang nila siling trabaho from 8 p.m. sang gabi tub-tub lasay sang kagahon action dyan. So meaning, ining bitaw nga nagabantay dira, ilang schedule sa buong graveyard pang gabi na sila yes, action dyan. Meron pang gabi. No, first time ko kabatian nga dumiyara regular days nga may nag-graveyard nga bitaw. Daw sila ining team subong nga nagpula-pula. Nagpasalamat sa iba sa mga bitaw enforcers nga sa nila karon. Kay hindi init. Hindi init, no? Hindi init. Tamo nila sila nga pasalamatan nga hindi init. O galing tiyan mo na magluwas sa gabantay. So sila at least meron dala sang tao nga makabulag na action dyan kung basi may mga tao dala mga kaduluda, dala mga hulag. At least for crime prevention, pwede mo ni makahatag sa mga tipo na information ining mga bitaw enforcers nga gin-deploy. Karaya kagabihan dala sa may dalan sang Rosario, no? Dala lapit sa may Rosario Black Production dyan, ang lain, bala ko may maglabay, bala nga nagamotorsiklo kag tandem, tapos lalaki babae, paglili nila bata nila. Actually, may mga ano na mo, mga senaryo bala, nga riding in tandem, abit, sa dito ang kalaki, doon ka lang, iba nagaliko, ano mo? Oo! Mapalayo na lang sila, no? Ma-divert nila kami daw alang-alang, tadi-diri nga linyaw. Alakap lang abit sa Negros Cyber Center, pwede ka diya kaliko diri abit sa may paglao. Ma-divert yun lang nga daan, nga gawin. Pero ako na ang purpose sa mga bitaw enforcers, para ini sa mga tracking, to ka-additional regulation, nga hindi nila magkalasangit, no? Ining mga linya sa kuryente, man nila abit kasi neko o konetel ko action dyan. Yes, Action Dale? Balikan. Kaya kagina pagkanto ko sa lugar, may ragit man sang mga mga kuryente no nga nagaluy-luy or nagalaylay na kon mag-action dyan. Importante ang kuryente lang ang nagaluy-luy daan. So wala, shout out sa mga bitaw enforcers nga sa basta hindi lang sila guro matulugan ang mga bitaw kay hindi ba ginatanan 24/7 mong, no? Action Oliver, check tabi ang linya nila. Sa piyak mo siguro. Sa piyak Action Oliver sa piyak. Sa piyak lang, no? Balikan sa Action Dale kay Daragli sa area sang Rosario Lacson at si Police Major Well Kulanag ang may ginampamtang subong, no? Nga mga bakod o kanda traffic enforcers ang bitaw. Doon ko lang to naton. Iniguro pa na make sure nila dala kay kabado ka nugbo na ang linya, no? Action Dale? Yes, action dyan. So, according sa mga bitaw enforcers natin, sinigagantang interview, nakabalo naman yung mga dagko, no? Ng mga kompanya nga nagapanag-iya sa mga tracking action dyan. Sang sininga regulation, kaya sinigina-implement, syempre, ginahataga man sa mga notices o kung information sa siningad law, ipatuma na strictly ining bawal no ang mga tracking nga magsulod sa siningay area dahil dala na Lacton, dala na Rosario action dyan. Ilabi na no, sa sini nga mga sinion may nakita kaya nga nagalabay o biyari arab lang nga wala kaya kamuang muhang naglabay nga tracking kargado sa tubo so far wala pa man. So far action dyan wala. Ang tubo, ang mga karga, usually dilagto nga mga tracking bala, no? Nga may mga karga, pwede mga furnitures, or ipan man nga mga gamit action dyan. Usually nga pang deliver bala sa mga dagko man. Nga mga company, so far, kung tubuya, so far, wala pa kita may na-notice, nga ginaharangan or gin-intercept abi sa ating mga bitaw enforcers. Kaya usually yung mga mga tracking na may karga sa tubo, usually dito sila yung nagalabay sa may circumferential road action dyan, dito ba sa may tubang sa Bacolod City Government Center, no, padulong sila sininga destinasyon. Ang patrol na kalabay man nila sa Bacolod City Public Plaza nga sila yung mga street cleaners gintang deploy na sa sininga mga tilion kag dira sa Metro Downtown area ang Patrol Police Station number 1 naka-standby naman action dyan, no? Ilabi na nga ginapatuman sa gihapon ang curfew, ilabi na po na wala ka malang purpose na magwa sa dalan sa sininga mga tinion, kung hindi ka man essential worker or wala ka man nagatrabaho, bawal gid sa gihapon no ang paggagwa, ilabi na kung
alas 11 na sang gabi tugtuba alas 4 sang kagahon na action dyan. By the way, update lang sa aton sining mga ka-action earlier sa aton sining Facebook Live atong natabo ba lang suicide incident action dyan. Oh yes, alihis. Gin-confirm sa ato na ni Police Captain Elmer Bonilla sinigid lamang, wala gid lamang dugay nga nagtaliwan ining nagpanginmatay action dyan. 51 years old ini siya and tumandok siya sang Rojas sa Capiz kaga temporarily nagapuyo siya sa may ECC diraman na sa may barangay Alihis sa siyudad sang Bacolod. So subo-subo ini kituno kay Sir Bonilla bangod according sa mga information ila sila natipon do wala na ni siya kuno yung pamilya action dyan. Rason nga may kabudayan sila sa pagpakig-angot siya sila posible mga himata dito sa may Rojas sa Capiz. Kaya nagatrabaho ini siya bilang nag-maintain kag caretaker sa isa ka water refilling station diri sa may barangay Alihis sa siyudad sang Bacolod action dyan. So pero bisan Caretaker siya no sa water refilling station? Yes, action dyan. Daw dira siya nagatrabaho. Kung sa diin siya nagatrabaho, daw dira man siya temporarily nagatiner no. Ang ECC unhan na gina siya sang natabuan do sang insidente no. So, tubangan na siya sang Bacolod Memorial ang ECC nga lugar action dyan. Pero, according to Sir Bonilla, do nga athag naman sa CCTV footage sang bongbongs nga establishment. Ila sa gihapon nga ipaidalom sa ballistic kag paraffin nga mga examination action dyan para may baluan para ma-confirm nga wala sang foul play nga natabo no. So amo na siya ang paghimuon next ang aton sining kapulisan para at least madula bala ang haka-haka sang publiko kada matagan man action dyan sang insakto no nga pagpathag in kaso nga may mag-claim gid man sa ulihi nga relative or pamilya nga clear no nga suicide incident ang natabo. Ang Sir Bonilla possibly ate amo nilang depression nga natawag action dyan ang nangina kabangdanan na sining natabo kaina nga pagtiro sa isa ka lalaki siya sining kaugalingon sa ulo dira sa may Pulo Katilingban barangay Ali siyudad sa Bacolod. Hindi natin action dyan paghingadla na ining biktima since part sa atong sining protocol especially sining sensitive man nga topic ang sining suicide incident alauna 15 kaina sang hapon. So parang patrola padayon nga nagalambiyong diri sa may siyudad sang Bacolod and so far matawhay ang atong sining paglambiyong action dyan. And gaya igadulong natin sa inyo ang mga balita man nga natipon sang patrol subong nga Sabado sang gabi. Observation report gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat gid action Dale Salazar pud action ninyo bugina sa aton nga patrol sa pinakauli nga latest update sining kaso nga paghikog mga ka-aksyon nga nagluntad kay inagid lamang sang hapon da mismo sa area sang barangay Alihis. Actually along Alihis Road lang ini siya malapit mga ka-aksyon dra sa establishmento sang isa ka pasalubong center no. But remember, the pasalubong center has nothing to do with the case mga ka-aksyon. Wala sila ilabot. So ginlawag na naton pasalubong center because amo ng trademark nga babalaan naton nga lapit dira sa lugar. And of course, mga ka-aksyon, wala ginalawag. That's the protocol. Kag of course, unang taon naton sa media ethics mismo, mga ka-aksyon. Hopefully, maintindihan sang tanan nga naka-insindi naton nga mga ka-aksyon nga wala ginapangalanan, no? Ining mga persona, especially sa mga sensitive nga mga kaso kaangay sang paghimulos, ang paghikog mga ka-aksyon. Because try to check this one. What if ikaw na sa imo na posisyon, sa imo na pamilya na tabo? So, ining 51 anyos nga lalaki tumandok sang probinsya sang Rojas Capiz. No, ini ang temporaryo nga nagatinedra mismo sa ginatrabahuan kay ini siya nagatrabaho bilang isa ka caretaker sang water refilling station. According kay Police Captain Elmer Bonilla, ang acting station commander sang station number 7. No, ti ang lain kuno kay wala na din sa kuno pamilya. Amo na medyo may kabudlayan ang aton nga mga kapulisan sa ginapatigayon nila karon nga investigasyon. Pero ang ginalantaw diri nila, there's a possibility that it's all about depression.
No, depression, ti kabalo naman kamo, abis ang iban ka balang-balang na depress ko. Di na depression, imoya, no overthinking, ka lang kung overwhelmed. Lain pagidya mga ka-aksyon, ang ginatawag naton nga depression. Because other than emotional nimo, imo mismo personal, abi, nga problema sa imo kaugalingon, depression is something nga dumatsagan mo, do hopeless ka na. No, do ang gakatabo si mo palibot, do wala ka na sa paglaong nga basi, bla may kasanagan pa ni, o kung may kaayuhan pa ni mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, last 10:27. Okay, matapos ining sitwasyon sa aton naman nga palibot sang syudad sang Bacolod. Check naton ang pinakauli naman nga update, mga balita kag impormasyon nga natipon sa aton na mga action unit reporters nga na-assign. Sila man tagsa ka mga areas of assignment mga ka-aksyon. Kumusta naton abi ang sitwasyon mato sa ila kay kulang taon naton mga ka-aksyon, balikan naton ang COVID-19 cases nga record diri sa may Western Visayas. Ang pinaka-latest nga update maporte nagdinaguso mga ka-aksyon ang kaso ng COVID-19. Pero ang clarification diri sa mga cases naton sa karon, kay kabalo ka mga ka-aksyon, di ba nag-agi ang Semana Santa? So mahimo ang rason sang pagsaka sang numero, mga backlogs pa ni siya sang Holy Week and nadugangan no sang subong. Magsiling ka backlogs, amo ni siya bala ang mga cases o kunabi ang mga test digto nga wala mga ka-aksyon nila na administer or kung wala na pagwa ang result sang laboratory kay during Holy Week akong Semana Santa, of course hindi naton dra maligar nga nag-ara man mga ka-aksyon, naton nga napulo pawayway man ang aton nga mga personnel no sa nagkalain-lain nga mga laboratory diri mismo man sa may syudad sa may probinsya sa Negros Occidental mahimo kag area mga ka-aksyon sang Western Visayas. I-check naton ang pinakauli nga update sa sitwasyon dito mismo naman sa norte nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Ang pinakauli nga blotter report kag of course mga balita nga tipo ni Action Roger Gute. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger! Good evening! Yes, good. Tod daw? So good lang gani! Yari mo daw, makibot mo tama daw, uya mo tama. Paano mo uya man? Kabalo na dito na daw. Hindi ako blaya ka daw na kuhan ko, daw na... Doon na ano? Doon na udom ka? Ayo di purma. Daw na, daw, mo tanong na batyagan ko subong daw. Daw? Daw ilan naton kay? Ayo di purma. Ayo di purma. Abi ko daw ilan naton kay, hindi ka magamuna, bas ka blanco ka man? Ay, nakibot lang ko. Nga kibot kay mo nga. Ako yang makibot si mo. Ayo di purma. Nakibot lang ko kay bati ang tanda Ang ano? Yung ko isang bray lang murag-muragan ka muna. Bagong mataw? Naka-piyong-piyong ka, pero ulat-ulat man Aga ulat-ulat sang? Ulat-ulat si Gracia. Ayo di purma. Sino dara? Dami ra? Ate Gakon. Gapangilay? Gapangilay. Ayo di purma. Din dambing grasya, so wala kung sa too. Paabot sang kuala. Sang magtupa alin sa kaitas. Ayo di purma. Ang magtupa to kay Action Eric, galing kay Tip may ginahikot pa si Action Eric, oh. Ay, galing ka. May iloanay ka ba? At hindi lang, subong lang ni. Ayo di purma. Nami, isip mo, nga ma-intra ka man? Hindi na. Simulo ka. Hindi na. Dahil hindi amuaw? Okay. Okay. Daw ga kwan man. Daw ga raim man Japon. Daw ga? Daw mo man Japon? Ako man Japon makita man Japon ang kasanag sa kaitasan Ano ka, si Tulot? Wala man. Wala man, kwan mo. Wala sang galom. Wala galom. Okay, ang bulan niya?
At yara magyapon ang bulan nagapanago mga katiglo. Nagapanago? Oo, gapanago bulan. At ito, grasya, galisi mo no? Gapanago. Base ko doon na niya. Purma. Ikita ko po sa makunawa, bro. Wala. Di na mga balaanon, di nga sinang una. Kaya gani, timugin man, abogin na lulaw kasi karaan man kinakaroon. Ayo di purma. Dasig na subong, dasig na nakat sa panahon. Oo, karaan man kinakaroon yung abogin na Oo. Ang ambal di kanini Dennis, base ko nung nabatsagan mo ya, ano na? Paghigugma. Boperte, paghigugma. Ano ko na? Paghigugma, kung nung nabatsagan mo. Pagigugma ba, grabe ba? Always na yan, always na yan, ang pagigugma, always na yan, abot sa aton. Base po asa, guro. Ayo di purma. Mugit. Aksudyante ang mga hindi ko ka balaw. Nga hindi kang balaw, no? Ka na udom? Ayo di purma. Ako na ini subong akon nga nabatyaga na, ano nga daw? Ano na balatsagon? Kaya ba kay daw ka, damgo ko na, anong plasada nga, ang angkor subong, pati ka gwapo, kagka... Actually, Jer? Into ako. Ayo di purma. Ano ito? Ano yung mga tao na ginawa matyaga ko yung sibo daw, di kaya magpating nga gambal kaya matuod. Congratulations gali kay Police Lieutenant Colonel Albert Sino na promote gali si Sir RC. Oo, na-promote siya. Promote sa gali, no? Lieutenant Colonel sa subong. Tiara da sa? Huwag pa kayo ko magka-congratulate yan siya. Gali kayo mo congratulate siya, lain na ya? Ayo di purma. Ko na, nalipatan ko mag-congratulate kay Sherman. Ma'am, ba si Sir CC mo nga action Roger, okay na, hindi ka mag-congratulate. Ayo di purma. Sige mo na ako, congratulate mo na siya. Dayo niya man si thank you. Thank you, Wed. Ate, Squid. Ayo di purma. Kailangan sa pabang. Thank you with love ko, no? Thank you with love. Yes. Silay mo na yan sa iyaya nga. Pag silay mo na sa iyaya nga, congratulations yan. President, thank you. With love. Pero with love. Ayo di purma. With love, yes. With love to the end? Love sa? With love, yes. Love. Ayo di purma. Balita na! Gana. Actually, daw, masyaga ko na, po kayo mga pawan man, Bebe, tampakon, takabila. Para pabugtaw kasi. Dahil taas naman action siya ng amon nga kaso sa COVID-19, no? From 99, subong nag-116 na. No? Oo, tipo-tika taas katama kag ang sa 116 bala ni ang local transmission is 103. Grabe na, 103. Ang amon nga ilisay, 5 na lang. Okay. Ang amon nga ang 8 frontliners, pero ang local transmission is 103. Action dyan. Okay. Grabe, no? Local transmission, damo, gidman gali. Tipo-tika damo, 103. Na-trace action, Roger, na-trace kung anong kinsugudan. Kay like for example, sa Southern Negros, damo gambal to mga alkalde, gambal nga ang ginalinanggit sa isa kabula nga naging patigayon digto, nga do digto nagangot-angot na. Draya, ano ko no? Ang ginalinan? Ginalinanggit probably, nga do dragi nagsugod, nga naglapta, na nagdamo, do na identify nga mga positive, COVID-19 positive cases. Kaya doon na matamat mo lang ito itong pagluga na sa interview mo na mo na gani
interview naman din si Dr. Maria Victoria Ibanez nga ti amuning head sa ITF nang iti siya ang city official dere. Ako man iya nga gin ano doktor tamo nga nagamuning lakat sang kalaw trending sang pagdamo sa positibo sila sugod man lang sang ginhalugan kag wala na sa mga artificial result nga magpauli ang mga nagapauli diri. Kag dito na hindi na mabalaan gid kon paano o kung sino ang nagapalauli. Di mo na ning jugod. Actually, ang diriya sa syudad sa Cadiz, nasubdan na sa aksyon dyan sa itong isang mala asawa sa kolektor mala nga naglain matsyad. Pagkatapos lain matsyad, nagpakonsulta gin swab test kaya ginaubo si Pon, wala pa na borya. So, swab test na positive. Tingin way magkugilagaw. Kaya sa kulini maluan nga iyagali nga ba na kolektor sa isa kalinding investor. So, ginlantaw masidira kay swab ang yamana, nagpositive man. Pero asymptomatic niya. Ang ilamata nga 13 anyos, nagpositive man. Kag ilamata, pag hindi siya nagpositive man, that's why dito nagsugod, gin pang swab ang mga podjas trabaho, kag ilang pamilya, nagsugod dito hasta nga nag-16 sabi ang mga nagpositive tumuto nga nasundan-sundan na naglabot na 51 nag-44 buwinan anom pero nabirahan naman to sang napatay ito balang tricycle driver ni sa amon nga taga Purok Maynuswagon Barangay Sunto na sa pagkatapos nga hindi siya may hapo siya mo may hapo tapos kindala sa Cadiz City Emergency Clinic per 5 then napatay tituhod siya na COVID suspect siya swab siya postmortem swab tawag patay na swab pa so nag-positive pagkatapos ang asawa ya sinigin swab nag-positive man. So, nakita dito nga may ara na 11 tanan ka mga kaso aksyon dyan sa Barangay Sunto pero ang lugar isa lang sa 11 nga inaara lagi sa Purok Maynuswagon. Yung patawaayon nanday Dr. Maria Victoria Ibanez nga ikordon ang lugar ginimo nga gin-lockdown sila 250 ka pamilya kag gin-test ang gin-swab test ang kada isa ka membro sa kada pamilya. Una to 127, sa 127 aksyon dyan, ang natabo naman pagwa sa result after 3 days, 48 ang nag-positive. Dira lang mismo sa sila nga lugar sa Purok Maynuswagon, Barangay Zonto. Yang babi mo Barangay Zonto, subong 60 na ang ila siniya nga active cases na, ang positive cases. Kaya mo na nga ipakalayo naman liwat ng dahil Dr. Maria Victoria Ibanez nga hindi na pagdalon na mga nag-positive sa bahin sa St. Andrew Isolation Center kay gutok na dito, dira na sila panimalay, gimutangan na lang sa sticker nga ini nga balay may ara positive nag-undergo sa natawag nga strict home quarantine. Kag ini ang bilogid nga Purok Maynuswagon Barangay Zonto sa Villa Barbasa gin-lockdown ina sila for 14 days nga dira lang ang ini mga positive nga pilataran 50 ang una to 48 plus 11 59 ang ara gina way pala ko ni makuha pon bala ang additional naman kay suno pa sa kay Dr. Ibanez atau pagagwa sang result nga may ara 56 kag 48 dala mismo gid sa Purok Maynuswagon dahil sa 56 nga walo sa nagkalain man nga mga barangay iway ko pa mamakot siya kung pilang result sa nabilin pagid nga 37 ka household pamilya nga ila naman liwat gid pang swab kag may ara pamilya nga narokit nila nga nagpalagyuan sila nga lugar kinadlong pa swab gin locate nila locate sa Barangay Lunag, Barangay Daga. So, gindugang pag dito. So, ang ginalanta ko din nga ining nga na palimag ko aksyon dyan kahit
16 na, so silingon ang 99 kahapon na dugangan naman 17. So, amo na nga tiga lantaw nga may mga sundyan na 28 na lang to tanis ng amon nga active cases ang pagtaas-taas kito, nagdadubo, tapos naglabot na ganit kwento sa 7 na lang. Actually, February 2, nag-declare kami 0 cases. Ang Cadiz. Okay. Nagligan nga Pebrero 2, pero timo to, isa lang to kadlaw na patikim lang. Amo lang isubong nga puwerte nga pagtaas action dyan. Pero may mga additional restriction kahit may mga areas gimada ginakadtuan sa mga biyahero, grupo sa mga nagabiyahe motorsiklo, kagiban ang mga merkado, may mga additional restrictions sa mga gina-implement si Mayor Bading. Actually, ang the only EO nga nagwa pa lang karon, amo pa lang tong EO kahapon nga ginpagwa regarding sa curfew nga gin-implement na umalin sa ito ikaduha ka gabi subong alas 8 hasta alas 4 sa kagahon, alas 8 sa gabi. Okay. Instead sa alas 10. Amo ning Executive Order number 009-2021 series of 2021 ni Mayor Salvador Bading Escalante. Iban sinada, nagapabilin sa gihapon sa itong naliligan ng mga EO nga tiyang observe lang ang minimum health protocol. Wala sang lugar ni Resubo nga sa din restricted ang mga tao maluwas ang abisining Purok Wagon nga na lockdown sa ginapatayan sa mga tanod sa mga volunteer nga sa iban nga mga non-government organization kag ang PNP araman kalo enforcement unit. So actually damo ko kita mga post yan nga damo man nagburulig sa ila. Sa trending action dyan nagapanguna sa liwat ang Barangay Sonto 60 na kag ang daga muli siya nagapangduan nagligad so may 18 prosubong na puro na lang ang daga so nagapangakdo na siya kay nagapangaduan dire mo na Barangay Tinampaan 11. 11. So, ang Barangay Sonto 60, ang Tinampaan 11, ang Daga, Lapulo, ang mga sang first 3 nga damo siya. Other sina, mga single digits na, ang Son 4 Siam, ang Jerusalem nga, bukid-bukid na ng barangay, may anom, lamo pumatid ng Aksyon Radio kada gabi, sa Barangay Jerusalem. Sa Barangay Tiglawigan may ara nga 5, kag ang Barangay Zone 3 4, ang Barangay Bangkir 1 3, ang Barangay Celestino Villasin 2, ay ang Zone 1 kay 3 man, ang Barangay Magsaysay 1, mga active cases. Iban sila nga mga lugar like Zone 6, ang Barangay Zone 6, Barangay Bonifacio, Barangay Cabag, Barangay Calisbiho, Barangay Sikaba, Barangay Mabini, ang Barangay Kaduaan 0 ini sila. So pila ni ka mga barangay daw siyam pa barangay out of 22 barangay nga wala iya sang kaso action dyan. So sa update naton sa sining COVID-19 kasi kita ginabulbatan tamo gamamangkot nga sa Lunes kuno ma-lockdown at ko wala na sa lockdown kaya duso dito is GCQ pero under pa man sa ginatawag nga approval kung yung pabot-abot mo ng approval sa regional IETF approve pero ang national wala pagid matatag sa approval and hopefully kung nanugid man basi kung Monday matigayon maayo man action dyan para nga mag-list moving naman ang tao agod nga ang iba naman to nga dapat nga iholain naman para at least mapaganhagan na dapat ang pag-igo sa COVID-19. So, ang police report nato medyo matultaw mo sa Escalante ang balita nga nabunan ang mag-amay dito pero ang balita nato sinikaroon lang outpatient naman bangod kay ini action dyan ang mag-amay nga
nga buno, mga igo na ni kamot mo lang. Wala gid man sila sang dragko nga mga pilas nga naguman. So pa sa kay Police Major o Police Lieutenant Colonel Eljan Bispe ang natabo blakapon sa mga alas 3 tagna sang hapon sa floor rice and feed supply mo ning ila nga maliligan sang tagiya mag-amay nga ginbuno sa may bahin sang shopping center sa Barangay Balitawak. Sunod sang Escalante nga mga biktima si may kay hindi gid man niya mga malubang igo nila. Ini si Jody Flor Masillones 70 anyos na ning edad kag ang bata yang si Teddy si Teddy Flor 42 anyos sa edad kag residente sang Purok Bagong Buhay sa Barangay Balintawak siyudad sang Escalante. Suspect panayon nga sa custody sang Escalante City PNP ni si Cirillo Riqueron Gumapi 43 anyos sa edad, suno pa sa payag ni Police Major Elian Dispi nga may nervous breakdown. Kuno, nag-inom-inom ni siya sa merkado pagkatapos sinagin sukot sining mag-amay sa iya sinigin inom pinang buno iya ining mag-amay kag may lang ni kiti hindi gid man malubang mga igo sa kamota. Kag ini ang na-responder mo sa mga katapos sa kapulisan at nalagi na yun ini sa hospital ang mga biktima pero hindi malubha action dyan na. Pero posible sa Lunes ay pasaka kaso matok sila sa iya kung hatag naging sa proper coordination ng pamilya sa pagpasaka sa kaso kasi no sa report interesado man sila magpasaka sa kaso sa sining suspitsado agad din na baka panghalit pa sa iban. So na yung madulong report, balita kag mga informasyon sa sining Sabado night action dyan. Kagwapo gid action dyan talagang ba? Sige na, kay tapos na. Mo, ini sa mga balita si Kap Madalidia kay Mr. Jonathan Diaz nga pumatigin sa ato nimo sining paryente. Mayong gabi na kay Kap Madalena. Kita ay lang kami boss. Kita lang kay subong mahal mo ako sa loob kita na ni mahal. Lain-lain na tayo. Kahit kumuman sa kay Toto Joel kay Neymar sa ko pumatay na. So si Ma'am Judy Dilmo pumatay na sa ato na moment si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. At diriman sa may sa may barangay Kanuan pumatay si Sir Glenn Javier. Ang umana sa kay Mr. Jose Diaz nga upon kuman sa Parole and Provision Administration. Report nato sinigin tutukan una sa balita una sa action in this action Roger Gutim nag-report sa Bacolod Action Radio! Action Night Patrol Field Reports! Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Alright, mayang gabi sa tatanan nga maka-aksyon nga nag-monitor Sir Alex Montesa. Good evening. Thank you for joining us tonight. Tabi ko ara ka sa si ano na, nagpa-shoutout na si Miles Robles. Kagina po nagpa-shoutout na nakabati na kami ng istorya. Aras ako na all the way from Saudi Arabia. From Saudi Arabia. Ara ka naman da. Dennis Richard Tiboruma, tabi ako na ara sa Saudi, California. Saudi, California says, good job to Sir Puerto kag Indy Soplado from Presi Molina. Good evening. Mayang gabi sir, watching live from Hong Kong. Eleanor Guro, Lizelle Infante Celes. Good evening. Aral ako din Saudi Action Dennis. Ay, hayaan mo na si Miles Robles. Ano na siya? No permanent address. Charot lang. Good evening, Action John from Christine Menyes Villalobos. Mayang gabi. Rosalina Arellano Espadero. Good evening. Alex Montesa. Nako, no? Karami. Good bless inyo pamatian. Sige ba, Miles, no? Action John. Ano yung ko sa tandem nyo, katukayo mo. Manik Manok. Gaulak gid ko na ang ayan. Thank you so much, Manik Manok. Ano lang ni? Temporarily. Hindi ini regular, no? John Katamde, yes, no. Nix Riluta Bernardo, good evening, Action John, watching from Barangay Mansilingan. Good evening kay Cap
Boy Pico, Barangay Mansilingan. Mario Bacauco Irad, mayong gabi Action John. Hari lang kami sa La Carlota naga-monitor. Good evening sa tanan nga taga-syudad sang La Carlota. Watching from Kuwait. Good evening sa tanan. Good evening Ma'am Maria Teresa Montalvo Bihag. Pamatsa ni mga adik from Samuel Cordero before they kill innocent lives. Sa bagay, good man, no? Because importante to protect lives sa mga innocent people. Mirna Cesar, good evening Action John. Ginbuksan na ba ang airport para sa travel halin Manila? For now, wala pa gid sa gihapon because ang monitorium is still in effect. Pero I think, Ma'am Mirna Cesar, keep updating lang. There is Action Radyo Bacolod. We are posting updates man, no? Jeff Magtubo Hamantok ka. Listening, Alex Montesa Solved. Dennis Richard Tiboruma, watching from the city of brotherly love, the city of Philadelphia. He has a great day, Action Radyo. Ferne Espanyola, puro taga-tabok ang nagpatay og sang aton radyo sa sulad sang Bacolod, Mariit Ged. Yes. No? Good evening, Action John from Noniluna, Calamba. See you de torta din ka. Edwin Velez, Sir John Mustay status sa Monday, GCQ, yes, 8 p.m. From, sino to? Alex Story, good PM Action John. Greetings to my family in Valladolid and Paranaque. Merly Dolido Magallanes, good evening. Dari bisakon, kaya di ba nagapag-greet ni Kaginang ng mga friends ko from UNOR? Hindi ko naman kitaan. Action John, my idol. Eli, good evening, Eli. From Ma'am Vanessa Mayo, good evening, Action Lords and Diaz. Good to see you here monitoring from Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. God bless. Of course, ipakita sa ko ni Ma'am Mayo ang Mayo Clinic, no? Suzette Alunan, good evening, Action John, watching from Hong Kong. Elsie Albarin, good evening, watching from Kuwait. Diding Haloamiento, mayong gabi, Action John, God bless and keep safe. Robert Rosme, mayong gabi, Action John. Emmanuel Miraflores Cuales. Good evening, John Diaz and Tol Action, Night Patrol listeners. Manuel John Ong Gran Capal. Good evening. Jocelyn Libuon Dispoho. Good evening. Istorya gisiding ang baton na. Sir Publio Doktora Plotenia, I miss you, sir. Where are you now? Good evening. Good evening, sir. Pabuboy, wala ka nagpakita sa amon, di ba? Emmanuel, yes, huwag ka namin i-see mo mag-news. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo. Emmanuel Miraflores Cuales, Tata Hortensio, Alex Mas, Boss Brande, update. Anahatan ng update ni Action Dale. Now with regards sa hikog na nagluntad. Who else? Christine Menyas Villalobos, Sir Flores, ang UNOR. Get well soon, sir. Greet ako sa Sir V. Eliseo. Alright, sino pa gadi? Check tagid be. Kung may ari pagidri, no? Sir John pa shout out Madam Melanie Carcita Ordoyosa. Kelly, good evening. Congrats, man investigator. Yes, kasi Roberto Gaurana Jr. sa backup 8. Congratulations. No, siya ng investigador. Good evening, John Norman De Liosa, Emmy Esmeralda Dolido, and Janet Oquindo. Standby mga ka-aksyon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Masyado patapok ng mga lain-lain na klase ng kalibre armas. Ari ang mga na-recover diri. Damo-damo ini. Una sa Aksyon Public Service. Nagpasalamat kami sa Aksyon Radio Bacolod nga napilian ang among school ang Rosario Elementary School family sa pag-abot diri sa Aksyon Radio sa amon nga lugar. Una sa Aksyon Komentaryo. Ang importante nga dapat may baluan sa publiko ano bala ang mga plano ang basiwa kana keep documents and even transactions inside the water district. Ang bahalon kag informasyon ini ang Aksyon Radio Bacolod. Ang Evergreen Herbal Capsule, ang
Action Radio Philippines Standard Time plus 11:02. Kanto na naton ang report gikan naman sa Southern Negros. Of course, upod kay Action na Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Birds, please come in. Mayong gabi aksyon dyan kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpamati sa aksyon na Night Patrol nga nagapaurok-urok man sa pagpamati sa aton nga programa sa sininga kagabihon. Sa gihapon aksyon dyan, no, ang Bago City Police Station nagkandak sang isa ka bypass operation sang alas 2:35 sang hapon dito sa may Bantayan Park, Poblasyon, Bago City, Negros Occidental. Action dyan. Kagang operation, ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batosan upod ang alert team kag ang drug enforcement unit, no? Kag ini sila nagpakig-transaksyon sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Kyle Paraiso Ilumaktod. Kyle Paraiso Ilumaktod, 19 anyos, kag ini siya soltero kag pumuluyo sa nga Purok Boulevard, Barangay 4, Bacolod City. Action dyan. Gini siya nga persona na baklan sang aton nga pursue buyer sa nga pulis sa isa ka itself transparent suspected shabu kag na-recover sa iya posisyon kag control ang 5 pagid ka putos, no, o kon ka plastic itself transparent suspected shabu. Action dyan kag bali anom ini ang nakuha sa iya posisyon kag control. So bali ang nakuha sa iya pagid nga posisyon kag control ang isa kakaha ka puspuro nga dira ginabutang ang amo nga mga items kag isa ka sling bag nga color itom kag may ara man siyang na-recover sa iya posisyon kag control ang iya gid nga kwarta nga 118 pesos nga nagalain-lain nga denominasyon. Aksyon dyan kag ang nakuha nga items sa iya nga ginasuspitsawan nga shabu bali 0.5 gramos. Aksyon dyan kag may-ari naman siya nga street value nga 3,400 pesos, no? Kag ini karon ang suspect nagapawayway sa custodial facilities sang Bago City Police Station. Action dyan kag nagaulak sang kaso nga gipasaka sang aton kapulisan sang syudad sang Bago. Action dyan. Liton kita dire sa syudad sang Lacarlota. Action dyan ang katapo man sang aton kapulisan sa syudad sang Lacarlota sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang mga alert team kag mga traffic enforcer nagaplastar sang pagkandak sang tent sa kada border control, no, kag naga isa-isa gid sikyar ang mga salakyan nga nagasulod sa tagsa ka mga destinasyon diri sa syudad sang Lacarlota. Ilabi na gid diri aksyon dyan nagpaplastar man ang aton katapo sang kapulisan diri sa cruising Palencia kakadto ini siya sa may sitio Gintubdan, Barangay Aral, Barangay San Miguel kag sa nasakpan sini sa Hacienda Leticia, no, kag na isa-isa ini ang amo nga mga pasayro basi kung may ara nga mga bisita nga magataklat dito sa may sitio Gintubdan kag Barangay Aral nga magalingaw-lingaw. Aksyon dyan kay tungod nga subong tiyempo mainit ang panahon, so ang ina dira nga lugar masyado dira ka mabugnaw kag isa ka ginakabig naton nga ginatawag aksyon dyan nga tourist spot. Aksyon dyan. So panaog ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon nga ang ina nga mga lugar sa sitio Gintubdan sa mga spring resorts kag sa mga pavilion dira sa sitio Gintubdan, Barangay Aral sirado sang aton local government unit diri sa syudad sang Lacarlota nga hindi anay pagsudlan sang mga pangayaw ilabi na gid sa nasakpan o kon sa nalapit nga mga banwa kag syudad diri sa Lacarlota. Hindi anay magtaklad sa mga lugar kay may ara nga suspected o kon may ara nga
COVID-19 na positive action dyan. So gina-work out pa sa nga aton nga panguluhan sa syudad sa Lacarlota na hindi mag-spread out o kung maglapta ini ang virus sa among lugar. So ang ginapanawagan sa aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe kag sa aton syudad ni Dr. Rick Salang doon, City Mayor, na hindi anay maggadto sa nasambit nga lugar dira sa Sitio Gintugdan, Barangay Araal Aksyon dyan. So lantaw naton ini kag bantayan kung ano ang mga masunod nga mga tikang sang aton local government unit diri sa syudad sang Lacarlota sa nagalakat nga COVID-19 action dyan. So sarado anay sang aton syudad ang amo nga area agud to nga hindi mag-spread out o kung maglapta ini ang COVID-19 action dyan. Amo ini ang aton nga mga information kag report sa aton area of responsibility action dyan. Mayon lang gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria, Honorable Kagawad Jufred Sapanta, Honorable Kapitan Anabel Bermudo sa syudad sang Lacarlota, Honorable Don Israel Embultorio sa syudad sang Lacarlota. Ricamente live report diri sa lokal sa syudad sang Lacarlota ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:08. Sa iluwanta naman ang report sang aton nga patrol. Mga balita nga natipo nila samtang sila padayon nga nagalambihong sa palibot sang syudad sang Bacolod. Tupod naton si Aksyon Dale Salazar sa patrol. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Dale? So dyan ang police station number 6 sa may bypass operation kinasang hapon sa area sang First Road, Puentevilla, no? Dira sa may barangay Takuling, syudad sang Bacolod Action dyan. Isa diri ka persona ang nadakpan sang or ng isa diri ka persona ang subject sa bypass operation ugaling nakapalagyo na siya dyan matapos ng mutikan nga police ang sining nakatransaksyon ining subject na nakapalagyo ng kilala kay Ronel Balakit action dyan residente man sang First Road, Puentevilla, barangay Takuling. Pero sunod diri kay Police Major Leo Stop ang hepe sa police station number 6 may pila na ka mga reklamo ginapadangat batok diri sa subject sang bypass operation bagod man siya sining illegal nga aktibidad kag samtang nagpalagyo ini siya may yara sa isa ka pouch ginabilin action dyan nga nagaunod sa pila ka sachet sang suspected shabu mga pulo tanan dala ng bypass item nga may balor nga 17,000 pesos ay aring tingog ni Police Major Leo Stop ang hepe sang police station number 6 kaga damo di complaints man sa iya kag dari man siya nga palibot with regards sa pag-engage sa illegal drugs kag natigayon ni na mabaklan sa aton nga operatiba ugaling lang nakapalagyo ini ang aton nga subject kag nabilin niya ang naging bakal naton na bypass item kag may ari mga pila ka sachet nga na bilin man sa isa ka pouch niya sa iya nga posesyon. Action dyan portion lamang sa tingog ni Police Major Leo Stop ang hepe sang police station number 6 sining subject ang Geras Drug Watch List ang police station number 6 sa ginakabig man nga street level individual. Balita gikan sa patrol ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol. Good night, ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:10. Kag inyo nabatian ang bilog nga pagpangalagad sa aton programa Aksyon Night Patrol karon nga adlaw, Sabado kita Abril 10, 2021. Of course, upod sang aton nga mga Aksyon Unit Reporters sa News Center sa Aksyon An Defensor, sa aton nga patrol Aksyon Dale Salazar and Aksyon Nino Bugina. Aton nga mga Aksyon na Radio Correspondents Aksyon Roger Gutib kag Aksyon Percival Villamor. Tungkol man natin diri sa technical side, Aksyon Oliver Pason kag JM Baikin. Madamog nga salamat mga ka-aksyon sa inyo pagkakig-upod karon gid lamang nga gabi. Salawat sa ngalan sa inyo original nga anchorman, Aksyon Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong alagad, Aksyon John Diaz. Una sa bato na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!